20. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw. Kahapon, nag-atubang na si Espinido sa katapo sang media nakighinunanon kag nagbuga sang pila kadalagko nga mga impormasyon. Ano ang pananawan sang PNP Deputy City Director for Operation Lieutenant Colonel Joby Espinido sa siyudad sang Bacolod? Gintawag niya ini Siabulay City, ang siyudad sa Bacolod. Ano ang buot silingon sini ni Espinido? Nga dihamak na, nga dilakpanay, milyon na ang buy-bust operation apang wala untat ang pagduging sang Siabo sa siyudad sang Bacolod. Dalagko nga mga bulyom ang nakumpiskar sang kapulisan halin sa nagligad nga tuig tubtob sa nauna nga bulan sa tuig 2020. Pero padayon ang baligyaanay, padayon nga nagaduging ang Siabo o kon illegal nga droga sa siyudad sang Bacolod. Di kung magsiling siya, Siabulay City, Bacolod, iya na ina obligasyon. Nga bangod ang purpose ni Presidente Rodrigo Duterte kung nga ginbutang siya dire sa siyudad sa Bacolod, agod papason tapnaon ang illegal nga droga. Karon, ining gintawag niya nga Siabulay City, ara na tungtong sa abaga ni Espinido kung paano niya papason ang illegal nga droga dire sa siyudad sa Bacolod. Kilala man niya ang tanan nga mga grupo, dalagko nga mga sindikato sang droga dire sa siyudad sa Bacolod. Kung nagduging man ang Siabo sa siyudad sa Bacolod, rason ina kung nga dire gin-assign si Espinido. So iya ini trabaho. Karon, hulaton ta ang performance ni Espinido. Kaya nagsiling siya, ginapaandaman ang tanan nga mga drug group nga tubtob lang 15 dias ang ginhatag niya nga plaso. Pagkatapos ang 15 dias, wala man magsugpon ko nano apang nagsiling si Espinido, siya na ang mag-aayam sa mga grupo sang illegalista dire sa Bacolod kag posible sa bilog nga Negros Occidental. So, hulaton ta ang performance ni Espinido. Kung nagsiling siya, Siabulay City, Bacolod, sa karon, Kernel, sa imo mga kamot, sa imo abaga, ginatugyan sang siyudad sa Bacolod ang pagpapas kag pagpanglagas. Kay wala man problema, ang presidente nagsiling, libre ikaw, nga pamatyon ining mga illegalista. Ang buot silingon, daw si James Bond siya, license to kill. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Samon pagbalik ka, ang palayag ni Espinido, kulang suportang Bacolod. Pagkatapos ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Sa inyo pag-ehersisyo, ini magkalipat, mag-detoxify gid. Inom kamo, DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sang mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagapanubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya, ang visin, charantin kag polypeptide. Kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, mag-DTX 500 kamo. Adlaw-adlaw, himuan ninyo ini nga batasan para sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500, mabakal na. Pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Ano pagid ang ginpalayag ni Espinido sa presko niya? Nya pag-abot niya sa Bacolod, nagbakasyon sa layon, pagbalik niya, pero nanutahan niya nga kulang sang suporta ang kapulisan sa lokal naton nga gobyerno. Naobserbahan niya, kulang nga mga gamit, katulad sa salakyan, gasolina, reward money, kag iban pa. Agod nga mapos ang paglagas sa mga durugista. Posible sa Espinido, sa iban nga mga probinsya, mayong suporta sa local government. Okay na ya, wala problema. Pero una sa tanan, dapat man mahibalaan nga ang kapulisan national in scope ini. Ang budget sa kapulisan national ini. So depende sa pag-alungay sa mataas nga opisyal sang riyon sa pagpangayo bulig sa nasyonal nga padalaan duga nga mga patrol car, duga nga mga kagamitan gamit ang kapulisan sa diin man nga local government unit sa bilog nga pungsod Pilipinas, mangod nasyonal ini sila. Ang lokal nga panggobyerno pwede iya makadugang, pwede makabulig sa kinanglanon sang kapulisan, pero hindi iya nga obligasyon inasang local government ang paghatag gamit sa kapulisan kay nasyonal ini sila mo. Dako ang budget sa kapulisan ginagaduluble ganing sweldo, pero base husto man sa Espinido. Base na notahan niya nga kulang sa pagsuporta ang local government unit. So pasabton taman ang syudad sa Bacolod, sinong komitiba sa kapulisan? Si Councilor Al Victor Espino. Abe, tagaan taman kay gayunan nga sabton ini, wala abla kamubulig sa kapulisan siyang syudad sa Bacolod. Ano nga mga gamit ang nahatag ninyo? Ano nga pagsuporta? Sa ano nga paagi kamo nagasuporta sa syudad sa Bacolod? Kasling ni Espinido kulang sa suporta.
So kung suporta sa Bacolod ang paggambalan, kag kung ang tuyo papason ang illegal nga druga, ayoon ang siyudad sa Bacolod, pagi kay Mayor Bing, nga suportahan tudo ang kapulisan. Suportahan tudo si Espinido. Basta ipangako ya, papason niya ang illegal nga druga, kag dulaon sa kalendaryo ang tanan nga mga drug lord diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Wala man sa kadlukan, may license to kill siya, siling sa presidente pag-abot mo dito, kon kinanglan patyon, patya. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasais, 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasais, 45 na. Ari, luyag ninyo, madasig magproseso sa papilis, nubo ang saka, kung mag-loan kamo sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction, kag renovation. Wala na kamo iba na katuan, nubo kayong saka. Federleft Lending Corporation, diin ini siya, ara sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May mga satellite man sila nga opisina sa door 104XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Yaning Metropolitan Lending Corporation bala. Corner Yongke Guria Street, La Carlota City, Kagdalan Mabini, Son Pordas, siyudad sang Talisay. Kung mag-loan ka, subong na. Nubo og saka, subong man, madasig magproseso sang papilis. Federleft Lending Corporation ang kadtuan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Padayon, ang dalagko ang pagmurob kag pagbugas ang abo kag paglupok sang Bulkan Taal. Amo ini ang ginabantayan gihapon sa bilog nga pungsod Pilipinas. Pero may ara ako nabatian kahapon, maayo man no, si Senador Nancy Binay bala, nanawagan siya para makabulig kita sa nalitan sang Bulkan Taal, tagaan ta moratorium abi. Ining nahalitan bala sang natural nga kalamidad paagi sa pagbulig sa mga ahensya sang gobyerno agod nga hindi mataman ang pumuluyo nga nahalitan nga daan kag nadistukar na sa ngurob kapag lukop o kulupok sa Bulkan Taal. Siling niya, ang local government unit makabulig ini paano? Hindi anay pagsukton ang mga penalidad sa hindi makabayad sa real property taxes kag business nga wala makaparinyos ang ila business permit bangod na apektuhan sa paglupok sa Bulkan Taal. Daw maayo man. Panawagan niya man sa mga pribado kag mga gobyerno nga bangko, mga nagapahulam kwartabla lending agencies, ang financial institution nga ipaisol anay ang pagbayad sa nagulam sang ila sini nga mga balayran. Kay manti gadulubli ang inapas naton. Wala na sila puluyan, naglalayas na, wala pa pagkaon, kulang pas tubig, sukton mo pa sang ila utang. Ti siling ni Nancy Binay, dapat may ara man kita ginatawag balatyagon para sa mga kababayan naton. Iulaton ta anong kabulan abi, isak tuig nga makabangon anay ang aton pumuluyo kag amo ang pagsugod pabayad naman sang ila mga utang. Para sa akon ti okay man no? Nami man nga suwestyon ni Senador Nancy Binay. Para sa akon isa ini sang makapiyan-piyan makabulig bala sa ginapasan nga problema sang aton sini mga kauturan nga nahulan. Kay man purti gyapon ang urob ya perting uyog gyapon amo nasling sang P-box hindi anay pagpabalikon. Deklarar na gani ang presidente New Manslan, hindi anay pagpapaulion ang tanan-tanan malapit sa bulkan kay base bala mahalitan wala ta kasiguro nga gulpi lang niya sumigabong sa liwat kabay pa hindi lang. Tilang tawabla ang iba niya nagapangita mi Diyos nga mabuligan na nahulan. Ang iba nga negosyante ya gapangalit man niya, napasakaan man ang presyo sa nagapanguna nga balaklon para sa ikaayong lawas ang aton mga utod. Mas nagilang na, barato nagilang dublihon pang presyo, imbes makabulig, bintahuso nga klase mga negosyante. Ara na, pinadalaan na sang pandam kag pila ka mimo sang aton sini DTI ang pila ka mga negosyante nadakpan kag klaro nga naga-overprice sang ila must nga ni. Ti kay may ebidensya, may ginbaklan nga butika kundi man may resibo. Ti kundi hindi kabalibad, gina-issuean resibo ni kay mo kita na yang ang presyo dublihon mo. Imbes nga makabulig ka, nagdugang kaya problema sa mga utod naton nga nahulan bangod sining paglupok sang Bulkan Taal. Pasalamat na kita gyapon dire ang aton bulkan kadlaw niya linong. Wala gid nga ngurob. Siling sang aton sini manugbantay sang kalamidad niya nagapahimunong ang bulkan kadlawon. Labi na kulo-kaluyan kita. Amo nang siling ko ining ngurob kag buga sang Bulkan Taal, wala iya sa makapugong sini. Ang makapugong sini, sa mabaskog yang nga ngurob kag lupok, mabaskog man, kag tingob nga pangamuyo, sang bilog nga pungsod Pilipinas. Perti man gaguob man mo, galupok man siya, perti katunog man kag makatilingil man pamatian sa ibabaw, ang bilog nga pagpangamuyo, nga posible mabatian gid. Amo na ang aton isagang, wala tani sang mahimo. Wala kani sang ibato sa mga kalamidad. Ining bagyo,
linog, lupok sa bulkan, wala kasni. Sang medyo may paganing bagyo kisama, detect mo pa, masiling ka pa nga, ang bagyo, amo ning pursaya, pero yung mga linog kag paglupok sa bulkan, wala iya sang makapakot sini. Mangurob kag malupok na siya sa nagakaigo nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na. Inapakilala ang bag-ong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Nagabulig tinlo, pabakod kang nagabalanse sang sistema sa tunlawas. Ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Daw pinasahi ini siya, 7 ka sangkap, gintingob sa isa ka kapsula. Mga panakot niya, purtiman, turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C, ukon, amarguso, pagid, puerte, no? Dako mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, no? Nagadugang supply sa kakulang sang bitamina sa lawas. Aber tilawin ninyo, Evergreen Herbal Capsule, aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal na ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. May panugyan lang kita. Sa Sabado na ang eleksyon sa Negros Press Club. Mainit-init ang inkwentuhanay. Ti sa aton nga mga partner sa trabaho, print broadcast kag television. Kung magpili kita, pilion tang mayo ha, inang maka-serbisyo bala. Kag makahatag maayo nga ngalan sa press club. Bangunon taningalan sa press club. Amo ni siyang pinakaunang nga press club mapati ka mo hindi sa bilog nga Pilipinas. So, dapat kon magpili kita opisyal, inablang gilasigahom naton makaserbisyo gid sa pursa sang aton mga jurnalista. Wala ka bilinggan kung sa radyo ka, telebisyon ka, o kung sa pamantalaan ka. Kaya karon nga tuig daw, purte, no? Ang winaswasanay, subong wala kag tuo sa eleksyon sa Negros Press Club, nagainit. So, ang aton suwestyon, pili. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58 na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, sa balita, komentaryo.